Nagdangat sa 52 ka mga lapsag sa probinsya sa Iloilo ang Natapikan sang hand, foot and mouth disease o kon HFMD. Inang base sa data sa Iloilo Provincial Health Office o kon IPHO, humalin Enero 1 tub Abril 26. Suno kay IPHO Head Dr. Maria Socorro Quinyon, ginpahig sini nga ang mga lapsag ang wala pa nabulanan ang mga edad. Dugang pasang doktor makaalarma nga infected na pati ang mga lapsag nga lakip sa 487 tanan ka kaso sa nasambit nga balatian sa probinsya sang Iloilo. Worse is that ang mga less than 1 year old, no, 50 kataason sang cases at 52, no, out of the 487. Inisikat K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera